Ayon ako nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa takna 9:00 sang gabi.
Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Webes, petsa 16 sa bulan sang Disyembre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang siyam ka adlaw antes ang Pasko. Kag sinya gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira kinabiabi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, maghalong gid kita kaya madanlog gid ang mga dalanon sa karon. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Dugay-dugay magakuha kita sa nga updates tuhoy sa sitwasyon no, sa nagkalain-lain nga local government units diri sa probinsya sang Negros Occidental. Subong man sa aton nga mga field reporters no, si Bombo Gracelyn Lubaton magalibot man sa syudad sang Bacolod agud mag-checkyar kung ano ang sitwasyon sini nga gabi. Kag magakuha man kita sa reports sa aton nga sister station tuhoy sa sitwasyon man to sa nga ilang lugar bangod sa Typhoon Odette. Samtang nagapakig-angot kita sa karon sa patrol no, kaya Bombo Gracelyn Lubaton kaya ato to siya sa karon sa Barangay Takuling kung sa din may pilato ka mga persona ang gina-evacuate. So aton to check karon ang sitwasyon sa Barangay Takuling. So dire kita nay no sa latest nga update sang Pag-asa yara sa signal number 4 ang central kag southern portions sa Negros Occidental nga ginalakipan sa La Castellana. So kung dugay-dugay magakuha man kita no sa update man kung kamusta to ang sitwasyon sa Banwa sang La Castellana, maga-interview kita kaya Mayor Rumayla Nicor Mangilimutan ang alkalde sa La Castellana. So signal number 4 didto sa karon kaga subong man sa Pontevedra, sa Hinigaran, sa Moises Padilla, sa Isabela, no, sa Binalbagan, sa syudad sang Himamaylan, sa Kabangkalan, sa Ilog, sa Kawayan, sa Candones, sa Sipalay, kag sa Hinubaan. Ining banwa sang Ilog no kaina suno sa Pag-asa amugid ini ang duwa matamaan gid or malabayan gid sa bagyo karon sa kaagahon. So aton man bantayan no kung ano ang sitwasyon sa nagkalilain nga mga LGU. Samtang signal number 3 naman ang northern portion sa Negros Occidental nga ginalakipan sa Calatrava, San Carlos City, Salvador Benedicto, Talisay, Silay, diri sa syudad sang Bacolod, Banwa sang Murcia, Bago City, Valladolid, Pulupandan, La Carlota, kag San Enrique. So mangin kritikal no nga oras para sa Negros Occidental ang alas 12 sa tungang gabi. Tubtob alas 4 sang kaagahon suno sa monitoring kaina sa Pag-asa. So magulo aligmat gid kita no, magpreparar gid kita kag in kaso abi nga magdeklarar bala ang aton nga mga LGU sa preemptive evacuation, hindi na kita magduha-duha no kundi magsunod gid kaya ang aton nga mga gamit, ang aton nga puluyan maislan ina. Pero ang aton nga kabuhi hindi. So check-yar kita bala kaina sa mga food delivery na bala, sarado sa karon ang pila ka mga food delivery no nga mga applications. Close kaya hindi man magrisgo ang mga kompanya sa mga riders bala nga pabiyahihon nga amo sini ka kusog sang hangin. So ang aton nga mahimo na mga kabombo is magpangamuyo gid kaya ang kalamidad yayara man gihapon no sa kamot sang aton nga Ginoo kaga he is greater than the storm. Kag magpangaman gid kita no, magapreparar gid kay may pilaman kita ka adlaw bala no nga preparasyon man antes ang ginalauman nga paglabay sang bagyo dire sa aton nga probinsya subong man sa syudad sang Bacolod. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero no ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Yara sa piyang linya ang patrol siya. So mga kabombo samtang nagapakig-angot pa kita no sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton kay aton to checkeron kung ano nang sitwasyon sa Barangay Takuling kay kaina kadamo no sa mga or may pila ka mga persona nga ginpang evacuate didto sa may Barangay Takuling. So kamusta to ayhan ang sitwasyon no sa nasambit
nga barangay. So aton kuhaon no, subong man ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, diri sa Bacolod kay ina no may mga puno kag may poste nga nagkalatumba, partikular na dito sa may provincial capital no, malapit dito sa isa ka mall bala sa provincial capital nga may natumba nga puno kag poste. Kay ina nakagwa kita tuman gid no ka kusog ining hangin diri sa syudad, amo na nga magpabili na lang gid kita sa aton mga puloy-an no, kag hindi gid kita magrisgo mga kabombo. So magulo aligmat lang gid ka kita gihapon. Dugay-dugay no aton man check karon kung ilis na blur mag-update na no ang Pag-asa karon mga alas 11 mag-check man kita sa ano man sa sitwasyon man o kana preparasyon man sa aton nga probinsya kay pila na lang ka oras mga kabombo no, ginalauman nga daan nga alas 2 sa nga kaagahon mabatyagan gid suno sa monitoring sang Pag-asa kay ina alas 2 sa nga kaagahon mabatyagan gid ining epekto bala sa nga typhoon, partikular na dito sa may Southern Negros. So may pila pa kita ka oras pero kay na so far do hindi gid man natuman kabaskog no ining ulan diri sa syudad sang Bacolod, pero ang hangin mabatyagan tagid nga medyo makusog mga kabombo. So nagapakigangot kita sa karon no, kaya Bombo Gracelyn Lubaton kag maga-check man kita sa bahin man no sang Northern Negros, may ara man kita no ang aton nga Bombo correspondent sa aton mga reporters si Bombo Dennis Rubica digto naman niya sa bahin sa nga syudad sang Silay, kag si Bombo Carla May Defensor naman sa syudad sang Talisay. So aton man check karon dugay-dugay no kung kamusta ang sitwasyon sa Northern Negros kay madumduman yung mga kabombo sang nagliligad nga mga pag-inulan bala nga nagluntad no diri sa probinsya ang Silay City kag ang mga northern part bala sang Negros ang masami no nga ginabaha. So although ining bagyo sa south siya no magalabay, so aton man check karon kung kamusta na tong sitwasyon kaya hambal ni Bombo Carla May Defensor kay ina nga ang makbabaskog kuno makusog na ang hangin didto sa ila. So aton ni no karon check karon mga kabombo kag ang pilaman ka mga ang aton man nga sister station ang Bombo Radio Cebu aton man karon magapangayo man kita no sa nga update sa Bombo Radio Cebu bangod nga signal number 4 man ang pila ka mga portion sa nga Cebu. Bombo Anthony. So sige aton to so nagapakigangot kita no sa karon kaya Bombo Gracelyn Lubaton mga kabombo. So mag-ano lang gid kita gihapon no, magbantay gid kaga. By the way, may mga hotlines man gali no nga gin-post bala sa mga Facebook page, sa mga legit bala nga mga Facebook page no sang aton nga probinsya subong man sang syudad sang Bacolod. So gid kita pwede gid kita maka-check bala sa mga hotlines no kung ano nga mga lugar ang aton nga pwede nga matawgan no in kaso bala nga may mga emergency open gid ang kag naga-monitor gid 24/7 ang mga ahensya man diri no ang DRRMO man sa tagsa-tagsa ka mga local government units man sila no bukas man kag naga-monitor man. So Bombo Anthony o kung alang-alang si Bombo Gracelyn pwede taw-naon si Bombo Carla May Defensor. Kaya aton to check karon no sining gabi kung kamusta ang sitwasyon sa syudad sa Talisay no mga kabombo. 59 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. So nagapadayon man no mga kabombo ang aton diri nga coverage no kaya nga Bombo Radio magaupod sa inyo sining gabi hasta karon sa kaagahon sa pagbantay no sa pagmonitor sa sitwasyon sa aton nga sang bagyo no sini nga gabi tubtoba karon sa kagahon. So mag-update man kami sa inyo kung kamusta man ang sitwasyon sa pila ka bahin diri sa Negros Occidental. So sa aton nga mga Facebook no viewers nga nagatutok sa inyo no maayong gabi kakusog to ko no sa
hangin dito sa isa man sa aton nga naga-comment no nga ang ila ko nung atop dutayan lang gid ko no nga paliron sang hangin. So mabasko gid sa karon no ang hangin mga kabombo. Kay imagine bala signal number 4 kag signal number 3 do this year guro amo ni guro ang labing una kahigayunan nga nakaangko no o na na-declare bala nga signal number 4 kag signal number 3 ang pila ka bahin diri sa probinsya sang Negros Occidental subong man sang syudad sang Bacolod. So hindi naton maasi-asi no mga kabombo ining bagyo kay hindi man widaan basta-basta bala ang signal number 4 kag signal number 3 nga ginatawag no. So maayo man kaya at least may pila bala kita kaadlaw nga mga preparations no nga ginhatag sa aton makaulualigmat kita ya kung bagyo ya kaya ano kita bala makapreparar kita bangod nga may pilaman kita kaadlaw no nga ginhatag sa aton agod nga makapangaman kita mga kabombo. So may pilaman ka mga evacuations naman no ang ginapatigayon sa pilaman ka mga bahin sa syudad subong man sa probinsya sa Negros Occidental. So aton inakaron siya karon kay interview man kita no kaya Dr. Zifar Gerhart Kailian ang pinuno sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Division. So nagapadayon man sa pagmonitor ng aton nga probinsya sa sitwasyon sa nagkalain-lain nga local government units dire sa so Bombo Antonio okay na si Bombo Gracelyn. So aton to check karon sa karon no ang barangay Takuling mga kabombo kay daw so far ining barangay Takuling pa lang no ang may reported nga may gin-evacuate bala humalin sa kaina o kana humalin subong nga adlaw. So hambal to no ni Ma'am Luis Marie Halandone didto kuno sa Maya Saravia. Grabe man ang hangin. So grabe gid sa karon ng hangin no. So maghalong gid nakapamakal naman kamo siguro no sa mga supplies nyo dira nakapamakal naman kamo siguro sa mga pagkaon kay do hasta buwas maalang-alang gid lauman tagid ang makusog nga paghuyop gid sang hangin kag ang pagbubo man sa ulan mga kabombo. So sa data naton nga nakuha kay no ang sa Kawayan gid to may gin-evacuate 250 ka mga pamilya no ang gin-evacuate kag may reported man nga gin-evacuate sa syudad sang Victorias kag sa syudad sang Sagay. So aton man checkeron kung nadugangan bala ang mga pang-evacuate especially nga nagahilapit na ang kaagahon. So preparado man ang aton nga probinsya, ang aton nga syudad kaya ang DSWD kag ang DSSD nagpreparar man no sa mga food packs bala kag sa mga hygiene kits mano. So nagatutok man ang aton nga mga kabombo diri sa aton nga Facebook Live hambal ni Sir Albert Kilope Aguilar hambal ya mga politiko tsansa nyo na ni nga magbulig sa mga pumuluyo. Ipakita nyo ang totoo nyo nga concern sa mga tawo sa syudad sang Bacolod halong gid sa tanan nga Bacolod. Keep safe everyone. So amo na no kaga kita man ni mismo nga mga as a person man no mangin responsable man kita kaya syempre although mas maayo gid man nga may mabulig sa aton pero kita gid no hindi kita magsalig man sa bulig sa iban nga tawo. So anon tagid nga mabuligan man ang aton nga kaugalingon. So maayong gabi manda no sa kaya Sir Sai Macdublin nga nagalantaw man sa aton nga Facebook Live subong man kaya Ma'am Luis Marie Halandone no kag sa mga sa banwa man sang Pulupandan dito sa Pulupandan kay na nag-check yar man to no kag ang sitwasyon to medyo makusog man to ang hangin pero ang pag-ulan mahinay pa sa karon didto sa may banwa sa Pulupandan. So mas manami gid no nga makakuha gid kita bala sang update sa nagkalain-lain nga mga local government units mga kabombo. 4 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 ang gabi. Ara na sa piyang kalinya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Yes, kung sa live ito subong sa Barangay Singkang Airport.